Lalaki nga nangawat sa Relipan sa Banwa sang Liganes arestado. Bauto sa prisuhan kagidya mapaskwa. Isa pa niya kaupod, nakapalagyo si Daryl Marie Sarmiento nakatutok exclusive. Nagkinarangkara ng mga tao sa plaza sang Banwa sang Liganes, Iloilo pagkatapos ang misa alas 8:30 kahapon sang aga, gulpiyada abi nga may nagsinggitan nga may kawatan. May nagpangtaba na gali sang gamit sang customer sa balalagyan sang relief sa plaza. Sa ulihin na aresto ang isa sa mga suspect nga si Christian de Guzman, 31 anyos, isa ka pangayaw, halin sa Barangay 13, Bacolod City, sang ginpamangkot kung ano ang iyang obra, direkta sini nga ginako nga isa siya kakawatan. Kisaga mo munay. Pangawat man. Pupuno mo. Ginagaw sang sospek ang cellphone sa 20 anyos nga babayi samtang nagapili sa mga panamton. Nagpalagyo galayon ng mga sospek dala ang cellphone sang biktima apang na-recover man sang mga otoridad. Ito sa Bacolod, kagi man sa kuno Nadakpan. Pero hindi kuno sa pagi sa snatching kundi sa illegal gambling hay alay kuno. Wala madakpan ang upod sang sospek pero magapangatubang ang arestado sang kaso nga pagpangawat. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.